Magapangamuyo kita, Ginoo, amay namon nga langit non, salamat sini nga adlaw, sang tinion nga gintipo nimo kami sa sini Ginoo nga duog para makaalagad sa imo pagi sa pagsimba sa espiritu kag kamatuoran. Upday kami Ginoo sa amon nga pagpadayon, ginasalig naman ang tanan nga may kalipay sa ngalan ni Kristo Jesus, amon Ginoo manluluwas. Amen. Okay, palimubong ko ang tanan. Sa liwat mga gastanan, may mga Pastor Ed, may mga Pastor Justin. Sa liwat, magkakanta kita, palubukas sa inyo hymnals. Sa my page number 45, magkakanta kita, Since I Have Been Redeemed. Kantaon na po sa patuno. Sing. I have a song I love to sing since I have been redeemed of my Redeemer, Savior, King. Since I have been redeemed, since I have been redeemed, since I have been redeemed, I will glory in His name. Since I have been redeemed, I will glory in my Savior's name. I have a Christ that satisfies. Since I have been redeemed, to do His will my highest prize. Since I have been redeemed, since I have been redeemed, since I have been redeemed, I will glory in His name. Since I have been redeemed, I will glory in my Savior's name. Last, I have a hope prepared for me. Since I have been redeemed, where I shall dwell eternally. Since I have been redeemed, since I have been redeemed, since I have been redeemed, I will glory in His name. Since I have been redeemed, I will glory in my Savior's name. Hatag na doon yung Pastor Sninga. Okay, mayong aga sa tanan. Medyo tayo pa kita sa bungaga, hubas pang aton nga Sunday morning, no? So, siguro ang iban on the way naman sa aton nga panibawon sa bungaga. But anyway, ang taon ta kung may mga visitors kita di sa bungaga nga nakagakari. Abe, okay, welcome kay so ngayon na nablos ni Ma'am Ine, si Nine. Nine, no? Lipat ko sa ngalan niya. So, salamat kay si Nine, no? Sino pagid? Okay naman, no? So, welcome ang sa tagsa. So, bisan jutay kita sa bungaga, no? Way pa sa bung lockdown, way pa sa bung quarantine. Wano? Nubo pa sa bung alert level na ton. Dapat enjoy atong panibahon kay once nga magbalik naman ini dito namin enjoy balik naman ta sa kwan limited na face to face bugay sing Ginoo hari kita ay sa mga Sunday. So welcome at tanan mga bayo ko po sa pagtindog makanta kita sa nga welcome song. Ready? Sing. There's a welcome here, a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here.
Thank you. Pakita sa announcement day. Sige Ang Pamilya Hermosillas sa Bungang Flowers. Sino next? Tapos sa 8, sino? Merada. Okay. Okay, Pastor. Thank you, Pastor. Ang Flowers, next okay. Akon subong, ang next ang Pamilya Hermosillas Senior. Tapos ang kalag subong nga nadala, subong nga simana, mayara kita nga 4 ka kalag na kakon sa kalawasan. So salamat sa Ginoo. Good morning, Pastor. Salamat aton family day na human, although abrupt siya. Po salamat kay kuan kamo, nag-unite sa aton nga mga desisyon. Kiti di taman kabalo, no? Kay bala mo sa muto nga time, not ang Martes, we cannot decide actually, no? So, we posted sa group chat, why patas ang definite time, pero apang on Wednesday, kay Martes pala nagtabla ng bagyo. So, Wednesday, nag-decide si Pastor, nga muto aga pa, katuan niyo ko sa balay, nakita ang adlaw, nami sila sang adlaw, dayonon to na lang, no? Bisan mga ball games na, bisan limited program lang, no? Ang available, makakadtoged. So, salamat kay huban atong Family Day. Bisan amo na to hectic atong schedule, cause sang bagyo man. Pero tinatapos pa atong Family Day. But anyway, no? May sugpon na siya on April 30 and May 1. April 30 kag May 1. May sports fest kita. Sports fest na lang ni Guro ang pangunato, no? Aton nga i-activity, amen. So, para sa dia, lain-lain na siya, outdoor games, no? Ball games, whatever, which where we can fellowship, no? Sisag-isa. Dito guro sa sa uton, no? Dito tayo waton, kag prepare lang kita. So kung magsa ina, no, ilang taon tang schedule. So ina ka fellowship, may gamay man lang nga mensahe, reminders kag more on ball games, fellowship game. Okay? Do kabigon ta guro do, let's say guro sports fest guro na to na. At least nga do una na say, no, kumatabo first, no, nga activities na nga church. Pero ilang taon ta kuya pro pa ni pastor. Pero amo nang date nga gin propose ang aton nga family day. Why naman to sang iba nga title, no? Sina nga fellowship kundi amo na siyang sports fest sa sinang activity. Ano pag ato announcement? We know nga after election, wait na kabalo kung magkalatabo after election. No? So gina-predict na sang DOH nga may surge nga matabo agad. Predicted na siya. Samtang subong amo pala ning status ang level na ton, enjoy ta fellowship enjoy ta banding-banding. Tobla nga uhaw na uhaw sa pag-fellowship. Okay So, pasalamat at least nga bisan amo taton family day, nakita naman ang mga barangisi sa iban nga all out gid ang ilang kalipay, no? So, ano pa gid mga announcement naton? Aton health, pamuyuan ta. Kag wisdom sa atong kabuhi. Kailangan natin ng kaalam. Kag safety. Daw aga pa daw hindi mayo ang balita. Nabasa na to ni Mrs. sa Facebook. Dito na accident dito sa Baguio. Dito Baguio to. Do isa ka pamilya, 4 gitong patay. No, na aksidente kano to. Nahulog to sa bukid, no?
Ti masubo to, bati ko do, pastor pa to. No? Amo ng life, no? Malipot lang kita kabuhi ta sa kalibutan. If we are going to realize, no, sa atong kabuhi, lipot lang gid. Amo na nga, kung may imo pa lang, imo tamayo no? Imo tamayo, kag mangin mapinalanggaon si sag-isa, gugma nga nagalabaw, nga kung magtaliwan bla kita, way sang ilibak sa aton, bisang patayin ta, ginalibak pa tabla. No? To hindi mayo, no? Dumtan ka pa, patay ka na po, dumtan ka pa. Pamuyuan ta nga aton nga kabuhi, aton testimony, aton relasyon si sag-isa, kag mangin maayo kita. Okay? Kabuhi nga may kaalam. No pag itong pangamuyuan, needs na to na pamuyuan ta. No? So medyo subong, medyo be practical kita sa pagpangabuhi. Kabalo kita, damo makita sa mga utang-utang. Pero pandemic na daan, medyo dapat kabalo kita mag-save-save. No? Tingin na tudlo man na sa Biblia. Kay kung sa tion sang amo ni subong nga mga tsimpo, mabudlay. No? So be wise lang sa pagpangabuhi, praktikal lang. At lo sa tion sa mga kinanglanon may kuwaan kita. No, kati mudlay man subong magdalagan sa ibang kiti. Kada isa man struggle man. No? Kada isa struggle, wise ang bugana di sa aton. Di ba? So wise spending our money, amo nang pinaka-importante. No? Prioritize lang gid ang kinanglanon. Kag hindi lang ng mga labay-labay, no? So, ano pag itong pamuyuan? July, miyara na kita sa anniversary. Do kadasig lang to sa chimpo. No, anniversary naman kita. Kag isa pa gid, no? Nakita ko di sang fellowship naton. Do mabaho gid ang no? Ita sang kuring dire. Nagapungko ko dire during family day. Pero nabatsagan ko. Dire guro sa ato po sa Kisame. Muna kung di taman ni ma-repair ang aton nga church, do bugat gi man ni siya. O depende na kung ma-rip islan una Kisame ti. Medyo depende na siya, no? Kung the whole i-repair ta, dako gid ang amount aton nga makuha, it takes years. Pero kung temporary, for the meantime, permita temporary. So, at least nga madula ning mga mabaho nino sa babaw. Ano pagkit pamuyuan ta? Amo ni aton pamuyuan na church building naton. Mabudlay gid man, no? Naglabay pa ta sa pandemya. Kagway mata may ginasaligan sa iba, no? Diri lang gid. Kristohanon diri. Ipamuyuan ta. May kada isa sa to may handom. No, balaan ko kada isa sa inyo. Kada isa sa ton may handom kita nga makayo na to nga church. Di ba? Pamuyuan tang lat. Kay do problemado pang lat na ton. Ito nga balaan ko din ng kuan, no. Pamuyuan ta. Kay kun suli kag mangin ato na giman hindi na mabudlay magplano gid lang ubos-ubos. No? Pamuyuan ta. Kag mangin stable init na nga butang. Although wise ang stable diri sa duta, pero at least, no, for the meantime, may yara kita nga sa pagtawag nga pagpangalagad sa Ginoo, may gamitan kita. No? So manami man ako nato nga church, establish siya. Kag comfort man, no, sa isa-isa. Ting benepisyo kita man gyapon. Di ba? Di kita man gyapon makabenepisyo pamuyuan ta, no? Kay amo ning ato nga church. No, for many years. Amo ni tsura niya. We need to develop. We need to renovate in order maging convenient man sa aton sisag-isa. Okay? Takes time sa prayer, not only by prayer, no? Heart gid sa pagsuporta. Okay, so why naman guro i-mention, pangabayon ko po sa pagtindog, ma-pray kita.
subong aga. Okay, shall we pray? Amay nga langit nun, salamat Ginoo sa pagtipon mo sa amon subong nga Sunday. Salamat kita may makanak kanimo. Gathered mo Lord sa isa ka lugar. Kusa diin makadayaw kami amay sa imo, makapamati sa mga bahanon nga mataho mo Dios. Hindi makahatag sang kalipay pagpaligon sa amon tagipusoon. Agang pulong mo Lord, pulong mo Ginong Dios nga amon pagapamanandungan. Kusa diin nga ini makahatag sa naman sang guidance sa amon nga dalanon Ginoo sa matagadlaw nga tanan. Kag reminders Ginoo sa among kabuhi. Salamat o Lord nakapangamuyo kami amay subong aga, amon Lord pangamuyuan ning church building amay kag we know Lord nakakita ka sang desire Ginoo sa amon tagipusoon. Ya kinahanglan gid kami Lord sang dako nga budget which is nga ma-handom na mo Lord ma-renovate ini nga church kag maging maayo Ginoo. Kag maging comfort magino sa tagsaman ka mga Kristiyano nga nagasimba diri amay. Kag we know Lord and we believe nga ining mga butang maging posible Ginoo. Pagi Lord sa pagbinuligay si isa kag sa pagpangamuyo Ginoo sa pagpalapit o Dios sa imo. Kag salamat Ginoo sang sa gyapon sang paglaom ginhatag mo sa amon. Kag salamat sa imo katutom kagugma sa kagbugay sa among kabuhi. Kag we pray Lord nga sa matagadlaw nga tanan gapangayo kami amay sang safety sa amon mga dalanon o Dios kag tagaan mo kami amay sang wisdom Ginoo kag buligan mo kami Lord sa amon mga kinahanglanon man. Bless Lord lamang kabuhi ministry diri sa Kalumpang bisan pa Lord mga connected outreach churches, mga designated pastors and workers kag mga Kristiyano Lord nga nagasimba amay sa tastag sa o Dios mga duog kag gabay o Dios nga ikaw magpakamay o Dios. Kag subong adlaw kabay madayaw sa tunga namon sa imo Lord ang kami yan. Sa ngalan Ginoong Hesus amen. Okay, magaling ko ng tanan. Kuat sa aton nga offering. Makabayon to si Pastor Ed. Amen. Kaya tagtag time sa mag-render sa special number. Here in the presence of the Lord, here in this holy place, giving thanks for all is done, quietly seeking
each step of the way. God put us here to take a stand, to serve Him every day. We will serve Him for the rest of our days. We will serve Him with the highest of praise. We'll be His witness no matter the cost. Will be His beacon, His light to the lost. We will serve the Lord our God for the rest of our days. He's the light at break of dawn. He's the one true way. He's our strength when hope is gone. Shepherds us when we stray. God gave to us His only Son, the selfless sacrifice. How can we pay for all He's done when Jesus paid the price? We will serve Him for the rest of our days. We will serve Him with the highest of praise. We'll be His witness no matter the cost. We'll be His beacon, His light to the lost. We will serve the Lord our God. We will serve the Lord our God. We will serve Him for the rest of our days. We will serve Him
Salamat gid sang bugay sang aton Ginoo nga ari kita subong kag liwat kita nga maka simba sa aton nga Dios sa espiritu kag kamatuoran. Kalipay ko kay natapos ang simba naton sa lapas nga may kalipay, no? Kag ang akon nga pamuyo sining aga kabay nga tagaan kita sang Dios ang kalipay sa pagdayaw sang iyang ngalan. Salamat sa mga visitors, no? Kag salamat sa mga nakabalik halin sa barko, si Brad. Salamat, Brad. Nakadungka na ikaw liwat, no? Salamat, gid, kay ari ang tagsa-tagsa. Okay. May mga utod kita nga kung kisa masablagan ang ilang pagsimba. Pero salamat sa Ginoo kay ari kamo nga makaupod sa panimbaho naton sining tinion. Salamat sa special number, no? Ang special number ginahandom ko nga mga kanta kay sang una kita aga kanta subong ga pamati naman kita. No? Ako naman aga pamati sina nga mga ambahanon. Kag salamat sa duwa naton ka visitor ari gid sa una. Amo nang nami nga visitor kay ari gid sa una, no? Salamat Pastor Ed sa imo nga pag-encourage sang duwa ka pamatanon. Salamat sa Ginoo sa mga Bibles nga nahatag nato, no, sa kauturan naton sa mga young people nga natagaan naton Bible. Kag salamat man sa mga naga-hook up, no, nga mga kauturan dira sa Gimaras, sila ni Brother Glenn. Brad Glenn, salamat na mayong aga sa imo, hindi magkita-anay subong. But hulata lang kay padalan ta ikaw dira sang Manugwali, no, nga kompleto sa bitsin. Hindi, joke lang. Sige salamat sa Ginoo kay gaupod man sila sa aton sa panimbahon. Kag salamat kay ara gyapon sila. Kagapon dito kami sa Maasin, sa pinakapunta nga barangay sang Maasin, gintawag nilang Ubian. Ginpahatag ako ni Pastor Nipunan sang testimony, malayo nga lugar, no? Isra, diri guro ka mo na yun to. Diri na yun, abante diri, kaya daw may lain man kamudra nga sisyon. Ari diring sisyon na, ano na. Okay? Plastado na, no? Okay na. Sige
Malayo ang ubian kag ginpahatag ako ni Pastor ni Punan sang testimony. Tinagkanta kami, katatlo gid kami magkanta bala mo. Si Pastor Ed nagkanta, dason special number ang mga pastors upod sa mga tatay tong iban. Kag dito na lang kami nagpractice sa tunga man. Pinaka na-pressure ako sang special number kay ara na kami sa tunga, way kami kabalo kung anong amon kantahon. Pero na dayon man ang amon nga kanta. Kanami man kay nakakanta kami kag nalipay gid ko kay may mga utod kita sa Ginoo nga may burden sa kalag kag nami kay dito ang barangay captain kag ang ilang barangay kagawad nag-attend ang mayor pagitani ma-attend man kay ara gani siya sa program nga may talk siya tani pero siguro may sa vlog di wala mataas nga lugar kag pag-abot mo dito daw makita mo na ang bugos nga overview sang Iloilo kag nami gid kay pati Gimaras pating dagat makita mo dito medyo pinasya ka mataas nga lugar kag ang sa likod sa nga bukid antiki na dayon medyo layo pero salamat sa Ginoo kaabot kami dito ni Pastor Edison. Kag ang kanami kay although nga medyo ako man mismo nagutman ako pero sang severe na ang akon nga kagutom timing gid naguntat ang program kag nanyaga kami. Damo-damo nga mga pagkaon. Siling ko ari man pagkaon nga pagkadamo nga pagkaon. Gindala to sang utod naton nga isa ka asawa sang isa ka chief engineer sa barko. Kag siya ang nag-prepare gid kay ang concern niya amo ang iyang family. Kag damo ang nag-alattend. Nalipay gid ko kay ang aton nga kanta nga ituon ginkanta namon to. Kag dumason pagkanta namon gasabay ang mga nanay kag ang mga kabataan bisan wala sila kape pero gasabay sila. Nalipay gid ako. Kag na miss one half of your life Pastor Justin way kakaupod no. Si Pastor Gamay gahandom man. Ti siling ko basta gani gahandom ka magpalapit ka gid kay come unto me. Kay para nga makaupod kita. Gapanghagad naman gani sila ni Pastor ni Punan nga may church anniversary sila. Ti salamat sa Ginoo kay nag-enjoy kami sa mga tatay upod sa mga tatay. Kag ginahandom ko man nga mga tatay no diri naton nga mga tatay sa Calvary maka-fellowship man dito sa Manwi. Kag para makita man nila ang aton nga Voltis 5. May Voltis 5 kuno kita diri. Pila ka bilog tatay ta diri? 1, 2, 3, 4, 5. Ang mga si Brad, tatay na naman. Si Pastor Gamay, no, manog tatay pa lang. Si Pastor Daras, salamat sa Ginoo. Di nalipay ako. Gambal ako diri, daway ka mo nalipay. Muna nasubuan ko sa inyo, bala kay wala ko mo kalipay kung ako magambal. No? Sige Hindi ka mo mga manok nga napusan itlog. Kabalo ka ang manok nga napusan sang itlog, nagapaukoy na lang na kagaway na gid siya gahambal-hambal. No? Sa bagay, wala man naghambal ang manok, pero nami gid nga may ara kita attention no? Sa aton dulunggan gamito naton ini. Kag salamat sa Ginoo natapos ang mga program naton ang family day, 7 sayings kag sugpunan tay na sa April 30. Tinag-okay na to, nag-solicit ako sa mga auto dito sa Gua no? Kay para nga ma-prepare naton ang aton nga prices. Ang price naton amount gid ya kwarta para nga kung gusto nyo nga may may ibulig ka mo kadto ka mo dira sa may
mga kay Pastor Nonoy kag ihatag yung inyong amount o ari pastor 1,000 ni, no? O ari pastor 5,000, no? Dason galing 5,000 na dason pa na nga tuig. Pwede na siya para makakontribute kita kag magsadya nga aton nga sports feast. Nami gid nga may break time man kita nga nagahampang bala. Kay kung kisa gapangayaw pa kita sa hampang sa unbeliever. Kita dapat ma-create man sang aton nga games kag kita mag-enjoy sa sa pag hampang. Ang pinakasadya nga basketball ang akon nga nakita ang pillow basketball, no? May bola, may ring, of course may player, no? 2 ka bilog babae, 1 ka bilog lalaki. Ay man pwede man single. 1 ka bilog lalaki, 2 ka bilog babae iya nga kontra. No? Samtang nga nagashoot sa sang bola, may ulunan nga ginalampo sa iya tangkugo kag sa iya guya. Tama kasadya nga hampang na ginampang na namon sa Negros. Kasadya ti hampangon ta na guro, no? Untat lang hindi ka agwanta kay may mga babae nga kusog pa maghanot sa lalaki mo. No? Nami nga hampang singko daw galubid man ko sang sang kadlaw sang pilo basketball. Hindi kaya makakadlaw kay nakashot kundi nakadlaw ka kay gakiwi iya guya sa hanot sang ulunan. Okay lang na siguro, no? Nami na nga hampang na mo. Pilo basketball. Kung 2 ka bilog laki, ang gahanot sa iya 4 ka bilog bayi. Nami na sa hampang. Nami pa gani damuon ta pagid bayi kay para ayaw-ayawan sa ba. Ginalantaw ta ina nga event nga maka-refresh man sa aton nga tagsa ka taipusoon, no? Kay pinaka-importante nga kita mag-enjoy sa pagpangalagad sa aton Ginoo. Nagpuli kami nga may kalipay kag gatulo luha ko sang testimony ang aton nga utod, no, nga ang iya nga testimony sang una wala man na siya sapak gid sang pulong sang Ginoo. Galing ang iya nga bata nagambal nga daw sala man ni aton nga ginasunod, gina-practice kay way man ni sa Bible. Nanguna-una ang nanay kag subong tutom gid sila sa Ginoo. Ang ilang nga lupa ginhimo nila nga himuon nila nga daw resort someday siguro kag may busay na to nga ay nila nga mahimo ma-develop kag butangan sa church. Ang ilang nga ngalan sang church Calvary Baptist Church of Maasin. Ang pastor nga gin-assign dito si Pastor Nelson. Sino to? Lipatan ko. Basta Valyaw ang iyang apelyido. Kag kilala ko gid ang iyang mga iyang mga paryente kay friend nakon ang isa niya katiya. Kag muna sang una missionary siya pero amazing halin sa kawayan kalabot siya to iya sa Maasin. Dito siya mapastor sa Maasin. Kag nalipay ko kay bisan layo nga lugar pero kaabot tong pulong sa Ginoo. Kag ang ilang simba dito Saturday, hindi Sunday. Kay may activity pa every Sunday sa Calvary. That's why simba sila dito sang Saturday. Pero hindi sila Sabadista. Baptist sila ya. No, salamat sa Ginoo kay naka-attend kita dito. Kag nakita naton ang trabaho nga tama ka budlay sa pastor nga magakadto dito kay it takes hours para nga makaabot ka. Okay pang Lambunaw. Kung ako maglantaw, okay pang Lambunaw. Kay dito mag-travel ka, kung hinahinay mo nga dalagan, malabot kay 2 hours. Pero hindi nami. Ang alagyan kay tama ka sa kaon kag liko-liko. Ato na to ang mga pispis nga hindi mo di makita sa syudad ato to ya.
Salamat sina nga testimony. Kag daw kantata gyapon ato to mga young people damo sila kagapon nga ang kadto dito daw mga 7 ka salakyan. Abi nila ya gano ni caravan kami para sa politician singgit pa. Okay, pink. Sining ko grabe no. Abi nila iya kon politician pero hindi. Para to iya sa kausa sang aton Ginoo. Kag ang katahom nagapuli kami dire. Dason ginhapit kami da ni Ma'am Maricel sa may eyebrow coffee. Wow, nag-coffee man abi kami. Kag nag-inom kami dito. Ang tag-iya kag ang hinablos nga nagabantay, privilege gid nga na soul winning nakon. Kag ara man sila Pastor Ed, naka-open kita pulong sa Ginoo kag basi one of these days matagaan nakon sila Bible. Kung gusto nyo magpabugnaw, ara dira sa eyebrow coffee. Idalong ko na to si Pastor Justin kay ma-coffee kami, bisan why kami coffee. May chocolate man. Salamat sa Ginoo kay amuna ang ilang nakaangkon siya sang kaluwasan. Now sining aga kadto kita sa the book of Deuteronomy, chapter number 16. Bangod nga may mga Bibles naman kamo, buksin nyo inyong nga Bible dira sa may chapter number 16 in verse number 17. Puno nato ng aton nga una-una kag taipusoon sa mga spiritual nga mga butang paagi sining mga pulong sa aton Ginoo. Okay, the Bible says, chapter number 16, Deuteronomy 16:17, every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord thy God, which he hath given thee. Ginoo, salamat gid. Sang imo nga pulong amay nga nagahatag sa amon sang encouragement, nga may butang ay hatag kami o Dios sa imo. Kay bangod nga may butang man nga ginhatag ka sa amon. Gani Ginoo i-bless man ang minsay sang imo nga pulong kag limpyuhi man ang amon huna-una ay pusoon sa dagta sang sala. Nga bisan pa kakilala kami nga kami mga kasala. Pero ang imo nga bugay, ang imo nga kaluoy kag ang imo nga gugma nagalabaw sang amon Ginoo nga mga kasalanan. Kag salamat gid sining aga kay mapamalandungan namon ang imo mga pulong. Kani ang tanan nga himaya kag pagdayaw ginahatag namon sa imo amay nga may kalipay kag pagpasalamat sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus. Amon Dios kag manluwas. Amen. Sa mga taga-Israel, kabalo kita kung ano ang natabo sa mga taga-Israel. Gin-captive sila for 70 years sa Babylon. Kag gin-captive pagid sila dito naman iya sa Egypt for more than 400 years. Sobra 400 ka tuig. I think mga 430 years nga gin-captive sila dito. Gaobra sila nga wala sing bayad. Kag sang ulihi, ang ginhimo sang Dios, nakita sang Dios ang ilang nga affliction, ang kasakit. Ambot silingon, nga bisan anuman nga kasakit gali, sa aton huna-una ay taipusoon, kabalo ang Dios, kag nakita niya ina ang kasakit sang tagipusoon sang tao. Kaangay man sa mga taga-Israel. Tiyang natabo, ginbalik sila sang Dios sa dutang saad, gintawag ina nga Kanaan, the promised land. Kag sang ginbalik sila dito sa Kanaan, nagtabok anay sila sa Red Sea. Kag lugayawan sila for 40 years. Pero wala ginpaslaw na sang Dios ang iya nga ginatawag promisa. Kay amo na, kung ang Dios magpromisa, pati na naton, pag ang Dios magpromisa, wala na siya nagapaslaw.
aton lang promisa nga ginapaslaw naton. Pero kung ang Dios magpromisa, wala siya gapaslaw kung ano iya ginpromise sa tao. Labi na gid sa mga taga-Israel. Now, during that time, sa time na ni Moses, ginatag ang kasuguan. No? Diri sa Mount Sinai, kag gin-required sang Dios ang mga taga-Israel nga mag-offer sang ginatawag nga offering. Tida mo offering sa Bible. May offering nga ginatawag feast offering. May ara nga Passover. May ara unleavened bread. Kagdamo lang may basta kadamo sang offering dira nga ginhambal sa Bible. Pero sila isang Dios, sa inyo nga pag-offer, gusto ko nga ang i-offer ninyo, maayogid nga pinatambok. Mag-offer sila sang ilang sapat sang una diri. Hindi iya nga kuhaon mo lang, kag doson i-offer mo dayon, wala sang qualification. May ara gid siya nga qualification. Dapat una gid pinatambok. Gintawag ina sang Bible nga firstlings. Tambok gid nga sapat imo nga i-offer. Kon imol, dove. Kon middle class, amo na siya ang ginatawag nga sheep, karnero. O kon goats, mga kanding. No? Kag may ara pagid nga oxen, baka. Kon taas na gid, magaranon, baka gina siya ang i-offer sang ginatawag nga gusto matabunan ang iya sala. Kabalo ka, sa Old Testament, diri, ang sala sang tao, wala na ginakakas, ginatabunan lang ina. Kung makasala, every year, tabunan na sang sala, sang dugo, sang sapat, kung naka-offer ka. Pero kung wala ka ka-offer, mapatay ikaw, gakadto ang kalag sang tao dayon sa ginatawag nga impyerno. Kung naluwas, diri sa paradise. Kaya ang paradise ang una dito ni sa dalom. Galing lang sang sang napatay si Kristo Jesus, nanaog siya, nagwali sa impyerno, nagtabok sa paraiso, kang paraiso, gindala niya sa langit. That's why nga ang tao subong kung mapatay ang naluwas, dito gid sa langit gakadto iya nga kalag. Ti ginabaisan pa na kung sa paradise gid man. But totally, ato gito ang paradise man sa langit, ato man dito ang tao gakadto sa langit. Do parehas bala. Okay, din imo balay. Sinya sa kalumpang. O, ti meaning, imo balay sa kalumpang. Way ka man gahambal nga, din imo nga balay. Niya sa, din ka gapuli sa balay. Hindi mo na mahambal sa tao. O, dapat gid as a whole, nga gapuli kagid sa kalumpang. Ti meaning to say, kung maghambal kita, diin ang kalagsang tao nga naluwas, gapadulong kung siyang patay sa langit. Kung dito man sa paraiso, no problem. Kayang paraiso, tumantog yapon sa langit. No? Galing kay ginabaisan pa na. Ang nami yata niya, ang aton nga higagawon, ang kaluwasan sang iban. Kay wala way patuyak angkon kaluwasan. O damo nga mga pastors, mga Christians, gabinais sang amo na siling sang mga siling sang mga pastors man, siling niya baw kabalo amo sining mga baptist nga ni, no? Nagrapture na kita ginulihi permi. Kay sa pagrapture, ang iba niya ato na, kita ya gabinais pa. Perting hambalanon sang iba niya mga pastor, no? Kay palabais gid ang baptist perti ka basta may rason niya, marason gina. Pero nami man tani nga aragid sa Bible. Amen? Nga aragid sa bersikulo kag ano gid ang ginahambal sang pulong sang Ginoo. Now, pero ari siling sang Bible. In verse number 17, look at your Bible, no? Tagaan naton atensyon ning Bible. Siling sang Bible, every man shall give as he is able. Dapat gid nga ang tagsa kuno ka tawo may ihatag gid sa Dios. Kung kisa, ang tao do wala sa ginahatag sa Ginoo. Pero gusto iya sang Dios
nga ang tao gali sa mga taga-Israel may ihatagid sa aton nga Kristohanon. Dapat gid nga kita nga Kristohanon may ihatagid kita sa Dios. Damo nga mga butang na hatag na sa Ginoo sa aton. And yet, waay kita kahatag sa Dios. May mga butang nga wala nato nahatag sa Dios. Like for example, bisan pang aton nga oras. Ginakat nato ng aton ang oras ang Dios. Ang simba naton is 9 o'clock. O ang simba naton is 10 o'clock. And yet, gusto taya nga mag-attend na lang sa service, ikat pa naton, buhinan ko ni Guru half hour. Di, buo gitani, nga oras ihatag ta sa Ginoo. O gintagaan kita sang Dios sang good health, sang strength. Kay kadamo-damo sang ginpanghatag sang Dios sa aton. Kanami kon ma-realize naton, nga damo nga mga butang nga ginhatag ang Dios sa aton kabuhi. Ulan taon tabala. Ang hambal sang Philippians 4:19. Philippians. Buksin niyo inyo Bible kay importante na. Kay kakalipay ang Dios kung ginabuksan ang iyang nga pulong. Ano siling sang pulong sa Ginoo? But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Si Pablo nag-remind, bisan ara siya sa prisuhan, pero gin-remind niya ang mga taga-Philippi nga ang Dios gali, amo ang nag-supply sa ilang need. Bot silingon, bisan anuman nga mga kakulangan sa aton, nga kabuhi, ang Dios gali ga-supply gidya sa aton. Wala lang naton na-realize, kay tig-a ang aton nga una-una, kay tipusoon, kay kun kisa ang aton nga tipusoon, wala diri sa pulong sang Dios. Wala ang aton una-una sa aton Ginoo. That's why siling ni Pablo, kay ang akon nga Dios maga-supply sang tanan ninyo nga mga kinahanglanon. All your need. Pamangkot, anong need nga, anong imo nga kinahanglanon nga way gin-supply sang Dios? Kakinanglan kita hangin, ara ang hangin. Kakinanglan kita ulan, ara man ang ulan. Kakinanglan kita sang kusog, ara man kusog. Kakinanglan kita langit nun nga kaalam, ara man ang kaalam. Kakinanglan kita sang kapatawaran sang aton nga sala, ara man ang pagpatawad sang aton nga sala. Kakinanglan kita sang gugma, gintagaan man kita gugma sang Dios. Tidam-damo nga butang nga ginhatag sa Ginoo, anyat wala naton na realize nga ang Dios gali ginhatag yan ni sa aton. Ginsupplyan niya tananta nga mga kinanglanon halin sa physical, sa material, kag sa aton nga spiritual. Can you imagine nga every Sunday ari kita diri tipon dumason ang aton una-una isa lang nga masimba kita diri kay madayaw naton ang Dios sa pagsimba naton kay sa pagpamati naton sang iya nga mga pulong. Wala ang Dios na kulang sa aton. Posible kita lang nakulangan sa aton nga Dios. Pero ang Dios wala gid yan sa nakulang sa aton. Can you imagine nga halin sang una nangayo kita sang good health, ang Dios naghatag. Nangayo kita sang kinanglanon naton sa aton nga physical, sa material, sa work naton, ang Dios naghatag sina. Anyat kung kisa hindi naton ma-realize nga gintagaan gali kita sang Dios. That's why si David, sang una si David, hindi siya manggaranon nga tao. Si David, isa ka bakiro. Silang sa Bible, gapang lawig lang siya sang sapat. Thank you to. Galawig siya sang sapat. Gapatial sang init. Gapatial gabatas sang katugnaw. Wala upod. Walo sila ka magutod. Siya lang ang ara permi sa latagon. Ginataya niyang iyang kabuhi sang mga mabangis nga sapat para magbantay lang sang mga karniro niya. Pero sang ginbutang na siya, sang Dios dito sa kay King Saul, nangin best friend niya si Jonathan, nga bata ni King Saul, kag dumason sang ulihi, ang natabo,
nga ginkakasang Dios si King Saul. Sa iya nga palangakuan kay ginaunahan niya ang obra sang pari. Kabalo ka sa Old Testament, may mga pari dira sang una nga naga-administer, pero hindi pari nga Filipino, kundi tribe siya ni Levi. Ang kayang priest office sa Old Testament, gahalin lang na sa kay Levi, hindi sa bisan kay sinulang nga tribo. Kag siling sang Bible, dira naga-offer sila. Pero si David, bangod nga husto ang iya nga taipuson. Although nga nakasala si David, pero nagbalik gyapon ang iya una sa Ginoo. Kaghambal sang Bible, si David, siya ang tao nga ara gid sa tagipusoon sang Dios. A man after God's own heart. Can you imagine nga bisan makasala kita, ginadumdum kita sang Ginoo, kag siling ni David, what is man that thou art mindful of him? Sino kagid kag sino gid ako nga dumdumon sang Dios? Kay lunang man lang kita, makasasala kita, pero giluwas kita sang Dios para nga ibutan kita sa husto nga kahimtangan sang aton nga kabuhi. Kag sang ulihi, nagpungko si David as a king. Ginpakita ni Jesse ang iya kabataan, o ari, ay hindi na mo, siling ni Samuel, o ari, si Eliab, sino pa tong mga utod niya, hindi na mo. May bata ka pa? Sinyaw ato sa latagon, ipatawag. Pagkakita ni Samuel, o amo ni siya. Amo ni siyang manginhari sang Israel. Pero ano hambal ni David, sang nakapungko na siya sa trono sa mga taga-Israel, ano hambal ni David? What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Ginoo, ginhatag mo na ang tanan sa akon, pero ano ang mahatag kuman sa imo? No, pamangkota imo kaugalingon. Subong gapong ko ikaw, mamangkot ikaw sa imo una kag kaugalingon. Ano bala ang mahatag ko sa akon Ginoo, sa akon nga Dios? Kay tanan-tanan gintagaan na kita sang Dios. Una gid siling sang the book of Psalm 68 in verse number 11, siling niya, and the Lord gave His word. Great was the company of them that publish it. Muna permi ko ginahambal gid sa mga kauturan sa Rusi nga ginabless ang Ginoo ang Rusi. Why? Kay arad ang pulong sang Dios, ginatudlo sa ila every work. Monday to Saturday, arang pulong sa Ginoo sa ila. Halin sa alas 8, pagkatugid sa alas 9. Ara ginang pulong sa Ginoo as whole Philippines. Tisiling sa pulong sa Ginoo, He gave His word. Ari yung pulong sa Ginoo. Kagini, hindi ni pwede nga ibaliwala naton. Kung kisa may mga lapses kita, magbasa sini. Kung kisa hindi ako kabasa, kung kisa hindi ka man kabasa. Pero siling sa pulong sa Ginoo, He gave His word. Ginatag niya ining pulong niya para nga mo ni mag-correct sa aton. Ano siling sang 2 Timothy chapter 3 in verse number 16. Siling sa pulong sa Ginoo, ano ganing siling niya? Dipatan ko, ano ganing? All scripture is given by inspiration of God. Ang tanan nga kasulatan, ginhatag ini sang Dios. Because this is God breath. Ginhawa ini sang Dios, kag kun basahon naton pamatian ini, gaginhawa ang aton nga kalag. Ano sila sa pulong sa Ginoo? Ginhatag niya ini sa aton. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. That's why ginatudluan kita kung anong mga doktrina sa Old Testament. Ang kaluwasan sa Old Testament, gakahukas na. Pag makasala ang tao, gawala ang kaluwasan. Pero sa aton, wala na kawala ang kaluwasan naton. Bangod nga ang balaan ng Espiritu, nagapuyo gid sa aton. Bisan makasala kita, ara lang gyapon ang balaan ng Espiritu diri. Pero diri, pag makasala ang tao diri, gwa ang balaan ng Espiritu. That's why siling ni David sa Old Testament, siling niya, take not thy Holy Spirit from me.
Ginoo, hindi man pagkuha ang balaan nga espiritu sa akon. Pero makasala kita diri, ang kaayo lang, gapuyo gyapon ang balaan nga espiritu sang Dios. Ano sila sa pulong sa Ginoo? And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Dako ang diferensya, kaya ang kaluwasan diri, gakawala. Ang kaluwasan diri, wala gakawala. That's why may ara kita assurance of salvation. Kasiguraduhan. That's why takos gid nga mag-share kita sa pulong sa Ginoo. Takos man nga ikabuhi nato ng pulong sa Dios. Kay bangod nga, ini kamaturan kag dapat gid nga sundon sang Kristohanon. Follow the word of God. Sundon naton ini. Kay kung kisa, hindi naton masunod, pero gusto sang Dios nga sundon gid naton. How much more pagid kung wala na kita gasunod sa pulong sang Dios? Ano pagid guro kaguba, kag sala nga yara sa aton kabuhi, kung way kita gasunod sa pulong sa Ginoo? Wala na sa mag-remind sa aton. Hindi na kita kabati sa mga pagtudlo, pagsabdong. Siling sa pulong sa Ginoo, all scriptures given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God, we are the man of God, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Gusto sang Dios nga masangkapan kita sang maayo nga mga buhat. Gusto sang Dios nga makuha ang mga sala diri sa aton una-una kag tagipusoon. Nga makalakat kita, nga makasiling kita sa aton Ginoo. Ginoo, gakalipay gid ako mag-alagad sa imo, kay bangod nga ginalimpyuhan mo nga akon kabuhi sa dagta sang sala. That's why, kanami nga ari kamo sa simbahan, kag ang dako diri nga rule, sa pagsimba, amo ang tatay gid, ang nanay. Kay kon ang nanay kag tatay wala sa simbahan, wala man ang bata sa simbahan. Hindi mo na masapuan ang bata, kay ang bata magadako na siya nga wala sang ginakilala nga Dios, bangod nga ang tatay kang nanay wala man sang ginakilala nga Dios. That's why importante gid kataman nga kita magagiya sang aton kabataan. That's why hindi ka mo magkatamad. Every Sunday, ang simba is not an optional, but it is a must. Sila sa pulong sa Ginoo, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship Him. Ang Diyos ka pangita, permi kung sino ang tao nga magsimba sa iya. Utod na kung damo nga tao nga gakagabihan sang simba nga wala ginabaton sang Dios. Tibisan ano pa nimo ka simba, labutan ikaw alas 12 sang gabi, sang simba, anyet gali ang imo simba wala ginabaton sang Ginoo. Ang pangamuyo wala ginabaton sang Dios. Ti wala gali sang kapuslanan nga naga-base kita sa pagsimba sa aton lang nga kaugalingon nga tudlo kag sa aton kaugalingon nga tradisyon nga ginasunod. Ari ang pulong sang Dios, ginhatag ini sang pulong sang Dios para nga mangin guide sang aton nga mga kabuhi. Kay sala permi kun kisang tao sa tubangan sang Dios. That's why sila sa pulong sa Ginoo, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Hambal pagid sang the book of Psalm 119 in verse number 9, wherewithal shall a young man cleanse his way by taking thereto, by taking his word. Ari lang ang pulong sa Ginoo ang makalimpyo sa mga pamatanon. Tiyan mo ni, gusto sang Dios nga ining nahatag sa aton, ihatag taman sa iban. Give the gift. Freely ye have received, freely give. Libre nga ginbato naton ini, libre man ihatag naton sa tao. Ako nalipay ko kagapon sang ginsoul winning na ako ng ang tagiya sa tong kapihan, silang isang hinablos, no, si Apple. Silang niya, hay, ba't siya ganyan nagmagan iya nga tagipusoon? Kabalo ka, pag makuha ang dagta sang sala, gamagan ang tagipusoon sang tao. Nga aman, kay may bugat ining sala. Gabugat ang tagipusoon sang tao, pag-ara ang sala.
Bisan sa aton gani nga Kristohanon amo man na. Pero salamat sa Ginoo kay gintagaan kita sang Dios. Ang Dios naghatag sa aton kusog. Naghatag sang tanan nga mga supply. Ilan taon nyo bala? Psalm 29:11. Psalm chapter number 29 in verse number 11. The Lord will give strength unto His people. The Lord will bless His people with peace. Ang blessing gali, hindi lang kwarta. Hello. Hambal ko perme, bisan sino pa nga isganan, grabing gahom, bisan may kwarta pa, pag mapatay ang tao, hindi niya gid madala. Ang isa niya ka, budiga nga kwarta. Hindi niya madala. Tisiling ni isang balaan kasulatan, ang Diyos naghatag sa ginatawag kusog. Can you imagine? Wala na kita kusog, no? Nantaon nyo blang ginatuyo? Oh. Ari sa tubangan ko, ginatuyo man eh. Daman sa tunga-tunga, mayara pagid. But sa likod, mayara. Wala na kusog, lupay-pay na. Grabe nyo, ang Diyos gahatag kusog. Ang kusog hindi mo na mabakal. Ang kusog sa Ginoo. Kung gusto mo magkusog, inom ikaw sa mga vitamins. Ang kusog sa kalibutan, pabayran. Pero ang kusog sa Ginoo ay bayad. Ano siling ni Apostle Paul? I can do all things through Christ which strengtheneth me. Nga nakaabot ka diri? Kay bangod nga imo na kusog? Hindi, kusog gina sang Ginoo. Paano maghatag ang Dios kusog? Patulugon kanya sang manami nga tulog. Ang pinakatahom nga makatulog kagid bugos nga gabi. Dason gabalik dayon ang kusog mo. Kaghapon gapuli ko, kapoy-kapoy maayo. Sa salakyan pa lang, matulog na ko. Pastor Ed, daw galunoy ang mata namon kay kapoy. Halin sa family day, hasta sa lantaw ko kay nasang aga. Ginapihod ko lang, gapulaw man kami. Simba kami kagabi, mga alas 12 pasado na to. Kusog nga daan, dira, gahaboy ang makusog. Ginapihod ko lang akon nga akon. Gapulaw ka man bay? Pastor, gapulaw ka? Pulaw ka gani nga dito kaya sa likod, ako pa nga sa tubangan. No? Pero ang Dios gahatag sang kusog. Kaganami, kay gahatag man siya sang kalinong. He give peace. Kabalo ka, ang mga babae, kung may peace lang na, hindi na sila mangaway bisan wala kwarta. Kaya nga aman, may kalinong mo. Tama? Amen? Kalabanan yung ginaawayan sa mag-asawa, kwarta. Ang wala mahati nga propiedad. Kaya ang propiedad nila, ang dapugan man lang gali. Pasalamat kita sa Ginoo nga may kusog pa kita. He gave grace and glory. Lataw nyo balang bugay sang Dios. Psalm 84:11. Pinakatahom nga verse nga akon makita man sa Bible, amo ni siya. Patini ninyo kay dako gid ini nga impact sa aton kabuhi kung makita tayo ni nga versikulo. Psalm 84:11. The Bible says, "For the Lord God is a sun
and shiny and shine and shield. Kay ang Ginoong Dios isa ka adlaw. But silingon siya ang kapawa naton. And shield, siya man ang aton nga taming. The Lord will give grace and glory. Ang Ginoo naghatag sa aton sang bugay. Kaya ang kaluwasan naton subong diri, bugay ni ang kaluwasan naton. Wala sang tao nga makapabugal. Dugay na ko ga tindog diri, mga almost 1994 ari nako na tukod ini nga church is 1996. And until now ari man ko gyapon. Kag ina bugay sang Dios. Wala pa kamo ang iban, wala pa nagkalaluwas, ari na ang bugay sang Dios. Silang pagid sang pulong sa Ginoo and gave glory. Nawad-an kita sang una sang himaya sang Dios bangod sining sala ni Adam. For all have sinned and come short of the glory of God. Pero gintagaan kita sang himaya ni Kristo Jesus. Pagkatapos, for by one man sin entered into the world. Bangod sang isa ka tao sa Adam, ang sala nagsulod sa kalibutan. Maring kalibutan. And so death passed upon all men. Kag ining kamatayon, naglaton sa tanan nga tao. Announcement kay na ni Pastor, family, bati ko pastor pa, 4 kabilog patay. Kasakit na iya. As in, sakit-sakit gina. Nasakitan gani ko sa napatay si Pastor Sabio gani. Migo ko nga pastor nga taga nag-coffee lang to sila. Makuha lang to tani isang relief. Can you imagine? Nagpungko ka lang kay mamahaw ka, inom ka kape kay kasakit ang tiyan, mainit-initan, nagpungko sa tiyanggi, nagkape. Ginbuslugan sang dako nga salakyan, pati nga bata nga subang nga lalaki, naulami ang lalaki niya nga bata, do ikaduwa niya nga bata, naulamid pa, napatay. Duwagid sila. Aran, istorya pa na ni Pastor. Istorya man na ni Pastor. Hindi ba na istorya na ni ninyo? O wala na siya. Masakit. Bangod sang sala, for by one man sin entered into the world, and so death by sin, and sin passed upon all men, for that all have sinned. Pero, may ara na nga, second Adam. The first Adam is earthy. Makasasala. Pero may second Adam, which is the Lord Jesus Christ, nga nagkuha sang aton nga mga kasalanan. He took our place. Ginbayran naton sala. Wala na kita sang sala. Sa tubahan sa Dios, hindi na kita magpa-impyerno, hindi naman kita magkadto sa lake of fire. Ang masubo lang, kay madamo pa nga tao nga wala kabalo, nga ang ila gali kabuhi, kung mapatay sila, makadto gali sa impyerno. Makadtogid sa impyerno ang tao pag wala na kangkon kaluwasan. Hindi mo na mabali. Wala sa makabali sina ng argument. Pero may nagkuha. Ginhatag niya ang iya kaugalingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. He gave His life for us, a ransom for many, for all. Sa tanan gid, wala bayad. Pero may regalo nga wala panahatag. Balita na lang naton, may mga ayuda, ambot silingon, may mga ginapanghatag, pero wala nahatag. Nga aman, kay wala sang nanagtag. Utod na kon, tanan kita, may ara gid nga sa labton sa Ginoo. And someday, matubang kita sa aton nga Dios diri. Pero, himuon man kita hukom sang Dios diri sa mga tao. Pero ang kasubo, ang tatay mo, siya bining tatay mo. Ari ikaw diri ang anak, kay naluwas ikaw, ang tatay mo wala naluwas. Ikaw gahukom sang imo nga tatay.
O himuon taman, imo binibata, ikaw diri gahukom sa iya. Hello? Kangop kamo, nga someday kamo mahukom sa mga tao, you shall judge angels unto men, unto the world. Mahukom ikaw sa mga tao, sa mga anghel, kag sang kalibutan. Siling sang Bible. Kag kun ang imo nga relatives, ang imo nga tatay, ang imo nga nanay, wala kang kon kaluwasan, ang imo nga utod, wala kang kon kaluwasan, kana giposipos lang ikaw sang kaluwasan, may salabton ka sa iya. Siling sang Dios, His blood will I required of thee. Ang iya dugo, kay ikaw nakabalo sang kaluwasan, sukton niya sa imo. Amo na sa akon man huna-una, basta gani kilala na akon kag may opportunity, sugiran ko gid sang pulong sa Ginoo. If we have therefore opportunity, let us do good unto all men. Ting imo nga neighbor, imo nga relatives, salamat sa mayang people nga naga-invite. Kanami nga naga-invite kamo. Hello. At tapos kamo man nga gin-invite, magpamati. Kahit may gahambal diri, pamati ka gid. Kag kun ga pamati ka, may makuha ka gina, bisan gamay lang. Pagpuli mo sa imo nga balay, amo ni hambal gali ito ni pastor ho. Siling to sang Bible, amo ni gali. Updon ko gali ang akon nga tatay, ang akon nga nanay. Pwede mo na siya madali-dali dayon. Oh, either mapakdulan ka pa ni tatay mo, kay hambalon ni tatay mo, ulihi ka lang day sa duyan. Dason, bata ka lang. Hindi ka pa kabalo sa imo ginahimo. Pero kabalo kaya, kay nakabati ka pulong sang Dios. Daw ano katahom nga ang tanan-tanan, nagbugtaw bi ang Kristohanon. Kita nga Kristohanon, nagbugtaw kita. Dayon, nanugat kita sa mga tao das palibuta. Kag anong mga tao sa palibuta, mawalihan nga si Kristo Jesus gali, napatay na siya. Nga napatay si Kristo Jesus, kay para mabayran ang sala sang tao, para mabayran ang ilang sala, para hindi sila magkanto sa impyerno, para hindi sila mag-anto sa silot sang sala, nga mo ang kalayo dito sa impyerno kag sa lake of fire. Kag dira na lang sila ma-star sa wala sa katubtuban, kag dumason ma-explain naton nga ini galing kaluwasan, libre, wala ini bayad, dapat gid nga imo inituuhan, kay kung hindi ka magtuo, maantos ka sa wala sa katubtuban. Kaya ang pagtuo gaabot ina siya basta ga pamati alang pulong sang Dios. Pero once nga ari ka dire sining church, dason kun hindi nang mata mo kag wala ka ga pamati, sa ulihi mabalik ka gyapon sa TikTok. Wala ka man gyapon sa na hangpan kay wala ka gali kahangop nga importante gali ang ginaistoryahan gali. Importante gali nga pamatian kag i-apply kag aton ini-share sa iban. Kaya ang iban, wala iya kangkon sang kaluwasan. Ano na lang ang ilayang kabuhi kung wala sila naluwas? Wala gid pulos to ang kwarta. Nga aman, kung ang tao wala kangkon kaluwasan, wala pulos ang kwarta. Anong mapuslan mo sa kwarta kaya hindi mo na madala sa impyerno, hindi mo man madala sa langit? Siling sang Bible, for we brought nothing into this world and it is certain we can carry nothing out. Kaya nagabot kita sinikalibutan, wala man kita sang dala, mataliwan ang tao, wala gidya sang pagadalon. Dalon kita, mapatay kita, either ang aton tupa sa gigato, or dito sa tansa, or dito sa pagusto na ang maglubong, kundi nila ilubong. No? Siling sa pastor, ining tindugan bala sang church, place of Golgotha ni. Si ko nga aman, pastoraw, kay diri gina panglubong sang unang ati. No? Diri sa babo sang bukid. That's why sang dito, gin-script nila, arap ang mga tulan. Panghaboy lang sa kilid. No? Tinatumba ko kagapon, pagtumba ko, natusok ako sang barbed wire, kay may barbed wire sa kilid ko. Sayin ko, basi kung ati tuguro, gintiklod niya ko. Joke lang. Pastor, na ano ka? Nagsalop ang barbed wire? Sayin ko, anong ko ni?
butangan alcohol, siling ni Brad Limar, hindi kay mapatay na dang mga cells, pastor. Ya, basa lang sa tubig, kag pisga, kag dumason, ipris lang. Tingnan di, okay na. Nauto na ako na mo ni. Importante gali, gatulo luha ko kagapon, nga testimony ang utod. Kag dumason, can you imagine, magasto sila daw dako nga kwarta. Pero ang kapalit, mga kalag. Mga kalag. Importanteng kalag mo. What shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? And what shall give an exchange for his soul? Pamangkot, isa ka kalibutan, mabaylo mo sa isa kabilog kalag? Hindi. Kaya importante ang kalag sa Diyos kaysa kalibutan. Kay someday ang kalag sang tao, ibutang na di sang Diyos, ara gyapon imuna-una. Ang tao nga ari dire sa impyerno, ara gyapon nga panumdom siya kung pila sila kabilog magulutod. Siling sang tao dire nga nagpa-impyerno, siling sining rich man, Father Abraham, ipadalaman si Lazaro dito sa kalibutan because I have 5 brethren. Bot silingon, balaan niya gyapon nga may 5 siya kautod. Ang tao gali sa impyerno, kabalog gyapon sang iya hunahuna kung ano ang iya ginadumdum. Gapangayo gani siya tubig. Sa impyerno wala tubig. Pagsulod ko kay na sa salakyan, gindulong kong ginsugat ko nga manogsimba sa lapas, ginasugat ko pa na, halin diri, magaga, sugaton ko na sila sa lapas, diretso na sa, sa simbahan. Pagbukas ko, sang salakyan, siling sa, pastor, kainit-init, sing kuhuman, daw ara, tas bibi, sang impyerno, no? Kay init, gidman, bisan adlaw lang. Pero may ginhatag ang Diyos sa aton, He gave His life, He gave His love, He gave His grace. Siling niya, He gave His salvation. He gave eternal life. He gave His Word. He gave the Holy Spirit. And He gave the pastors. Ano pang nakulang sa aton yung mga Kristohano? Wala na gid. Importante gid gali, inigin panghatag sang Dios sa aton, nga ma-disseminate naton sa iban man. Katahom, no? Hello. Family Day. Dumdumon nyo gid ang Family Day. Nga man, family gani, family church, Family Day. Di nyo na pag-isik why. Kung may mga event sa inyo nga, mga lugar, inyo nga family, no, i-disregard lang na anay. Family Day. Family Day sa church is very important. Dira ang banding sang Kristohanon naga-build up. Kanami pabi kay daw wala man gid sang naga-pledge nga, okay, akon litson kabalo ka, nami subong man sa mga utod sa Calvary. Kay wala pa yang event, gaistoryanay na sila. Brad, akon litson na. Siling gani niya, Pastor, attend ka kay may litson, no? Wala pa na set, ga plano pa lang sila. Pero ang mga tatay, gahambal na nga, akon litson. Kabalo ka, kung may fellowship nga may litson, daw ka nami, gidman, no? San di ka nakatilaw, nami, gyapo na. Tutuod man. Pero, nagakatabo ina, basta may mga Kristohanon nga, voluntad sa paghatag. Hello. Nga kung maghatag kita sa Ginoo, ginapabayan kita sa Ginoo, how? Hello. Wala kita ginapabayan sa aton Ginoo. Amen? Sino ka pati nga kung maghatag ka, nabuhinan ka? Sino biga pati nga kung maghatag ka sa Ginoo, ginadugangan ka? Raise your hand. Tod, tinga daw nasuban ka mo kung hambalan ko ka kamusang amunaw. Tod bala na sa aton tayo pusoon, ako gapatigid ko ya.
nga paghatag ka sa Ginoo, why ka gid ginapabayaan sa Ginoo. It is more blessed to give than to receive. Sarangan naton maghatag? Yes. Siling sang pulong sa Ginoo, suno gid sa inyo nga masarangan. No? Hatag kita sang aton nga offering para ini sa aton nga ministry. Amen? Dirita na ginakuha aton nga expense. Expense sa suga, sa offering ginakuha. Hatag naton sa mga pastors, wala man ni sweldo aton pastor. Wala man na sila gapakiluoy, pero wala ni sila sweldo. Hello? That's why mga utod, wala sa nagakadto sa pastor, kaya wala sweldo ang pastor. Pero wala man ko pastor, kakita nga ang pastor gamuli-muli, basta tutom lang sa Ginoo. Ang pastor, basta tutom lang sa Ginoo, hindi gid siya pagpabayan sa Ginoo. Ang pamangkot, nga ana tabo nga muna, Amazing Grace. Amazing grace, how sweet the sound. Lipatan ta na nga kanta, wait na ginakanta. That save a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. 'Twas blind, but now I see. Bulagi kita sang una. Hindi kita kabalo magkanta, to God be the glory. Hindi man kita kabalo mag-uyat Bible. Hindi man kita kabalo sang aton kaluwasan. Hindi man kita kabalo kung ano ang tuod nga ginasunod sang aton nga kabuhi. But now, we have the Word of God nga naghatag sa aton sang kasanag. Yaring ginahangyo sang Dios. Ihatag naton ini sa aton Ginoo. God demands sang aton nga pagpangamuyo. Turn your Bible in the book of Psalm 109:4. Psalm 109 in verse number 4. In verse number 4, the Bible says, For my love, they are my adversaries, but I give myself unto prayer. Tiyan mo na yung ginhimo ni David. Kaya nga akon nga gugma, ginhimo ini nga kaaway. Makon mo, bisan ang iyang mga kaaway. Di kaya kita ya. Sino ginaway ni King Saul? Di ba si David? Si David ginaway ni King Saul. Di lagyo lang nga lagyo si David. Kay kabalo siya, nga kung tadugon niya si King Saul, manabat siya sa Ginoo. Anong tabo? Si King Saul, may tubig nga balunan sa iyang kilid. Sang natalugan na si King Saul nga hamuok nga tulog, dalom gid iya nga tulog. Ang iya nga ginkuha, ang tubigan ni King Saul diri. Ginkamang niya ni David. Dumason sila niya, kwaon ko balang iya nga, iya nga tubig. Nagsinggit sa piya ka bukid, King Saul! Uy, si David man to. Lagas mo gina nga akong kabuhi. Pero gaaway sila nga duwa. Gapalagyo lang si David, nga gapalagyo. Nya lantawa ang sa kilid mo. Paglantaw niya, wala nang iyang balunan sang tubig, kumbaga. Ano ni? Tubigan. Lantaw niya, wala nang iya tubigan. Ato na kay King David. Kung gusto patyon ni David, si King Saul, patay gid siya. But because of his love, sang iyang kaaway, wala niya ginpatay si David. That's why tun antaman bisan pa aton nga kaaway,
tunan taman higugmaon. Kay may mando sa Bible, love your enemy. Kung may kaaway ka, pakana. Kag kung may kaaway ka, painuma. Kay para nga ginadabukan mo kunong ulo niya sang uling. Di ba tanan kita may natabugin nga may kaaway kita? Sige lang, pakanalang yapon. Ayuhi lang. Kay someday, makita mo na siya nga, ay okay na siya. Kay ang bulong sang away, gugma, hindi kaaway. Hindi kaaway. Sigihon mo na siya nga away. Sa ulihi, kaaway mo man siya gyapon. Kita, siling sa Bible, we are enemies of God. But, nanaog ang aton Ginoo, bisan kaaway kita, kaginhatag ang iyang kabuhi, diri, para tudluan kita, nga bisan kaaway ta, higugmaon naton. We are enemies of God. Katahom nga, ginpatawad kita sang aton nga Ginoo. Hello? Tama. Gusto, no? Sabi nyo, pinakabudlay ng himuon, ang pagpalangga sa kaaway. Pero ang hindi kaaway, daw kahapos lang gid. Palanggaon. Pero ang kaaway tagani, daw hindi ta kapalangga. Kaya balaan mo, kaaway mo gid. Siling sa Bible, ihatag naton ang pagpangamuyo. Si David, verse number 4, for my love, they are my adversaries, but I give myself unto prayer. Ang kaaway mo na, ang bulong lang gid sina, tuduhan mo siya pangamuyo. Damo nako nakita, listen to me, damo ako nakita nga mga Kristohanon nga ginaaway, pero ang iyang ginabalos pangamuyo. Asa sa ulihin, naghumok lang ang tagipusoon sa to nag-aaway, kag nagbugduhan na sila, kag nagtamis pang ilang relasyon. Kaya mo na. Kay galing pangamuyo ta, amo niyo? Gakaon siya baboy kabay pa madunlan. No? Ginoo, patyan na lang na para hindi ko na siya makita. Abla? Imprecatory prayer. Hindi amo na gali nga pangamuyo. Dapat pangamuyuan tagid nga mag-ayo iya heart. Una gid pangamuyuan taguro nga kita gid mag-ayo ang aton heart. Ado mason mo na aton nga dulungan sang pulong sang Ginoo. Kag someday ma-realize na sang aton nga mga tao nga hindi nami sa aton buot. Mayari gani diri ginhaboy nagligad lang nga ginaboy na ang akon nga balay. Balaan ko siya nagaboy. Paway ko siya nakita. Galing lang ang direksyon sang bato halin gid dira pakadto di. Natingala ko nga way na siya gabugno. Then bugno siya gulpiada. Sang paghaboy lang gid sang bato. Silang ko sigurado ang aktuasyon siya giniguro naghaboy. Pero wala ko na gano'n ginmangkot ko pagid siya. Pila imo edad? Amo ni, ay, tubo lang galita. Di okay man lang gyapon. Lantaon nyo sa inyo balay bla. Sa mag-asawa, away ka mo sang imo asawa. Duwi-dugay, awayon mo man siya. Duwi-dugay, way na ka mo. Ato nang asawa sa kusina, ikaw diriya sa kwarto. Pag ang imong asawa, ato sa kwarto, ato ka naman sa kusina. Galagyo kay nga aman, gay naway mo. Diri sa church, magsimba. Pag simba sang kontra, halimbawa, way maguro din sang kontranay. Kung hindi ka din namian, ang imong ruta sang alagyan dito. Gaditor ka, bisan wala na dira sang ditor. Gaamo ka pero pag pungko mo to, galaaw ka di. Ara siya gyapon. Dumason, hindi husto aton heart. Pero ari lang, sige lang gyapon pangamuyo. Tanan kita, gasige pangamuyo, kay gas-strive kita kung paano kita makagwa sa ginatawag nga talikala sa hook sang yawa. Kay tanan kita ginahok sang yawa.
Ako ginahok sang yawa, kamo ginahok sang yawa. Tanan kita hindi exempted sa yawa. Labi pagid kung gapagamit kita sa Ginoo, ikaw ginatuyo sang yawa. Matingala ka nga, doon nagtutom ko, anay kay nagtutom ko, duway na ko gana magsimba, kay gali ginaamat-amat ka hook sang yawa. Hello. Tama? O, naglinong naman, no? Naglinong ang barangay. Pero nami tani nga ma-learn naton nga aton kabuhi, no? Ari pa kita sa kalibutan, way pa kita sa langit. Kag naga-strive kita every day. I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining every day. Still praying as the onward bound. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Katahom nga magtindog kita someday sa ukmanan sang aton Ginoo, makakita kita. Amo na gali akon nga sala, Ginoo. Amo ni gali ang akon ginhimo nga husto. Kag sa ulihi, o ari, welcome my son, enter thou into my joy. Amakon mo, tagaan kita sang Ginoo sang corona. Pila ka bilog corona? Crown of rejoicing. Incorruptible crown. 2 Corinthians chapter number 9 in verse number 28. 2 Corinthians, gali, pastor. O, ang race, amo na da. 2 Corinthians, hindi 1 Corinthians. O, kay na mo. Araw, nakasulat. Dason, gintawag pagid nga crown of rejoicing. Utod na kon, Ariay, listen to me. Katapusan bilin ko sa inyo. Pag may madala ka nga tao sa tilan sa Ginoo, imo na nga crown of rejoicing. Hello. Malipay kagid nga siya guro na magsige ka pasalamat sa imo someday nga bahu salamat gid kay kun wala mo ko gindala sa tilan sa Ginoo ato gid ko to tani gatindog sa ginatawag hukmanan sang trono. Pero salamat kay ari ko diri sa katapusan. Ako nalipay ko nga may nagdaog sang kalag. Ti duwa kabilog kalag kagapon. Sa nagligad pagid pagkasal ni Pastor Alger ni John Mar, may kalag man to nga nagbaton. Sa namatyan, may kalag pagid nga nagbaton. Abi ninyo, daw masurprise ka bala? Sang nagkadto ko to sa ilan ni Pastor Justin, last night to pastor no? Nagwali ko sa iyang tiya, atiyo. Pagwali ko sa iyang atiyo, gapangita pa ko sang sang plastaran. Pagbutang mo na. Daso nagkanta. Dahil nagwali ko. Pagwali ko, ginkanta ko tong ituon, may gitara da. Ha? Totoo JJ ko ang gitara kay makanta kami nga tatlo. Hambal sinang napatay subong. Ang napatay na subong, bata pa na, guro, ay pagani kalabot, guro, 40. O, banta ko, wala pa siya kalabot, 40. Kay bataon pagid siya nga tulukon ko. Then ako siya, bukod siya nga tao, nga wala gid sa imo huna-huna, nga mapatay siya. Ano hambal niya sa akon? Pastor, kanami sa tong imo nga komposisyon, no? Pero, hambal niya, tagaiman ko, Pastor, kapi sina. Ano hambal ko sa iya? Sila ni Brad Batoy niya. Ginsabat mo patugani, Pastor, nga, sige, i-search lang sa YouTube kay Ararada ang pulong nga ituon. Tinagligad lang adlaw, napatay siya. Napatay siya. Wala na privilege. Kay gasimba siya, kag mayo heart nga tao, pero napatay siya. Ano kinamatyan? Wala na kabugtaw.
natulog lang. Then nag-cardiac arrest. Oh, ang tawag sana sa aton, bango. Ngot. Muna. Wala. Amo na, simple as that ang kabuhi isang tao. Di kung si ka naton kabuhi, hindi ta mga lagad sa Ginoo. Wala. That's why hindi gid pag-i-miss kung anong activities ang church. Amen? Hello? Dason ko maghambal nga, okay, tanan nga mga members, manyaga, hindi ka mo magpululi, dirigid, panyaga kita. Kung ano man lang ng aton nga makaon, amo lang na siya. Kay gahambal man ang Bible, be content as we have. Kung ano lang, kontento lang kita. No, parehas man na, kung kaon ka bi kanon, pagkaon ka kanon, wala ka na sudan. No, kadto ka to sa migo mo migo man kita. Ya, brad, dudamo mo sudan, ngayot ka di gamay Di mangakig ka. Kung gid pangayuan ka bisang utod mo nga wa gid sudan, mangakig ka. Siguro hindi man pwede nga mangakig, no, amen? Uy, brad, way kagali sudan, bawari ko mayo kay nadamo-damo kung niya kuha ya. Nara man, no? Tunga lang, amen? Amo na ang gugma sang Kristohanon, kabalo magbaki-baki. Na, iban gani niya, magkinaon na gani, ay pastor, way ko pa ni matandog, nami di siya pastor, Di ko di ka nami man. Oh, sige, okay brada. Be content as we have. Pastor, kanta kita. Dali di, way gitara kagamayara. Kabalo ka? Ari? Ma-end kami dayon ma-end ako sang wali ko. Kung samtang ginakanta ni namon nga duwa ni Pastor Ed, ang mga nanay kag kabataan, wala sila kape, first time nga batian nila, ginakanta man nila. Way ko kabalo, basta namian man guro sila. Sa mga wala iya kabati, no? Kaya sa mga nakabati, kaya mo na-enjoy nyo ang reminders ang kanta. Kung kisa na tuon lang ang aton nga huna-una sa mga butang diri sa duta, kag kung kisa daw wala na husto aton nga tagipuson. Kapo mo. Hari gali, may kapo di. Kristohanon nga Dios nun, may palanan namon sa butang nga mga bilidhon. Hindi gid pagkalimtan, bisan may kasablagan, itanom sa tagit pusoon. Itoon ang tagit pusoon sa butang nga mga langit nun kalipay. Sa piyak sang kabudlay kay tanan nagakampanay. Kabalo kita kundiin sila, kinahanglan nila ang Diyos ta. Himuon naton ang uluhaton, samtang yarapang Diyon. Itoon ang tagi pusoon sa butang nga mga langit nun kalipay. Sa piyak sang kabudlay kay tanan nagahampanay. Igilid ko ini nga mga mensahe, si Kristo lapit na magkaring. Diligid pagkalimting
salamat gid sa minsay sa kabahanon. Kag I hope nga ang aton nga church magmangin malipayon kag maga hinang panay ang tagsa-tagsa para nga malabot nato ang aton nga handom para sa kaluwasan man sa iban. Ginoo, salamat gid sa imong nga pulong nga naga-remind sa amon nga ang tagsa-tagsa gintagaan mo sang kaluwasan. Gintagaan mo kami sang kusog, gintagaan mo kami sang kalipay, gintagaan mo kami sang kaluwasan nga wala sing bayad, kabuhi nga wala sing katapusan. Gintagaan mo kami sang imo nga pulong. Gintagaan mo kami sang imo balaan nga espiritu. Gintagaan mo kami sang pastors, Ginoo. Salamat sining mga kamaturan. Kagabay o Ginoong Dios nga ang nahatag sa amon, ma-share man namon sa iban. Ang kamatayon nimo o Ginoong Hesus nagbayad sang sala sang tao. Kag ini nga kamatayon importante sa kabuhi sang tao. Napatay ikaw bangod sang amon kasalanan, ginlubong ka man kag nabanhaw sa ikatatlong adlaw. Kag paagi sa imo hami nga dugo, ginhugasan mo ang sala sang tagsa-tagsa sa amon. Ang akon pamuyo sining nga aga, sining nga udto, may-ari man nga magahambal, Ginoo, tagai man ako sang kaluwasan sang akon kalag. Tuhan ko nga ikaw ang nagbayad sini Ginoong Hesus. Samtang gaduko kita gapiyong sa aton mata, base kun wala ikaw kasigurado sang kaluwasan sa imo nga kalag, sigurado hagid ang kaluwasan sa imo nga kalag. Paubos ikaw sa Ginoo, kag maghambal, Ginoong Hesus, tagai man ako sining kaluwasan. Ginatuhan ko ini sa akon bugos nga taypuson nga ikaw ang nagbayad sinitanan. Gani, ginasaligan ko ini. Kag ginabaton ko ini sa bugos na akon nga taypuson sining aga. Nga ikaw ang nagbayad sa akon nga sala. Pwede mo maalsay mo to nga kamot nga naga sigurado, Pastor, gusto ko gid nga batunon ang Ginoo sa akong taypuson. Mayari? Pwede mo maalsay mo to nga kamot. Salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Ngara pa. Can you raise your hand? Ibayaw imo to nga kamot nga ikaw naga sigurado sang imo kaluwasan nga maghambal sa aton Ginoo. Ginoong Hesus, gusto ko nga maluwas ang akon nga kalag. Nga hindi ako magkadto sa silot sang sala nga among impyerno. Gani ginabaton ko ikaw sa akon bugos nga tipuson sining udto. Mayari? Pwede mo malsa imo to nga kamot. Salamat sining bata, no? Mayara pa. Kindly raise your hand. Salamat sa Ginoo. Sa aton nga mga Kristohanon nga nakaangkon kaluwasan, ining minsay nga ginhatag sa aton tunga, nga ginhatag ini sang Dios, ang mga spiritual blessing. Mayari bala nga makasiling man sining nga tinion, Ginoo gamita ang akon kabuhi, para nga ini nga mga butang mahatag ko man sa iban, nga sila makaangkon man sining kaluwasan nga akon nga nabaton. Gani ari ang akon kabuhi, gamita ako og Ginoong Dios. Mayari bala nga magpaubos nga Kristohanon sa aton Ginoo, nga maghambal sina sa aton Ginoo. Ari ang akon kabuhi, Ginoo. Gamita ako. Salamat sa Ginoo. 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 Kabay nga ang Dios magpakamayo sang aton nga mga ginuman nga desisyon. Nga hindi naton paglimtan ang mga butang nga pinaka-valuable sa tubangan sa aton Ginoo. Kaluwasan, pag-alagad, pagsimba, pagbasa sang Bible, pagpangamuyo, pagdala sang kalag sa tilan sang aton Ginoo. Labi na gid sa Kristohanon nga mahatag man naton ang aton nga gugma sa isig ka Kristohanon naton nga kita magpagamit sa aton Ginoo kag maglakat kita nga may kalipay kag paghangpanay sa aton nga mga utod sa aton Ginoo. Ginoo, salamat gid sa mga pulong nimo nga nag-remind sa amon sining aga.
Wala kami Ginoo sang dapat nga ipabugal sa amon kabuhi. Mga kubos kami. Mga kaaway mo kami sang una. Nga ginpatawad, kaginlimpyuhan sang imo hamiling adugo. Kaginatudluan mo kami sang imo nga pulong. Nga kung paano kami Ginoo magkabuhi. Nga madayong imo ngalan. Kani sini nga udto buligi man kami o Ginoo. Labi na gid ang mga Kristiyanon nga may tagipusoon sa paghatag sa ilang mga kabuhi sa imo Dios. Salamat sa mga kamot nga nag-alsa. Ikaw kakita sang ilang nga mga desisyon sa kabuhi. Na ikaw man o Ginoong Dios magamit sa ila sa imo mga buluhaton. Salamat sa mga kalag nga nagtuo sa imo sining aga. Nga sila nagbaton sang kaluwasan nga wala sing bayad. Gani ang tanan nga himaya pagdayaw ginahatag namon o Dios sa imo nga may kalipay. Kag pagpasalamat sa matamis nga ngalan na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Thank you so much. Kag ihatag na ko ng tinion sa aton nga leader. Kay kuha ta sa aton nga sacrificial offering. Mga bayon taguro si Joshua at sa pagpangamuyo. Okay, amen. Okay, while naman isang announcement, sa ating closing song, kawain ito si Pastor Ed. Antes kita na mag-closing song, si Ma'am LJ Faith, ano pabalo na sa aton nga may ara kita nung gani ma'am, palista no, registration para sa aton nga groupings no sa aton nga event this coming April 30. So after sa aton nga closing song, panimbawon kadto lang mo sa iya kung gusto niyo lang na mag-join. Actually para gini sa aton tanan. So balik ko no kay Nong Patrick sa pagpakanta sa aton. Okay, sa itong closing song. Pangabayo ko mos magtindog, makakanta kita. Pilang bukas si hymnal sa may page number 65. Makakanta kita, When the Roll is Cool Up Yonder. Kanta na to, stanza 1, ang last na lang. Kanta na to, sa matunog. Sing. When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved on earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll
I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Pangabayan na tayo si Brother A sa pagtakop sa atong mga ngayon. Mga buyo kita, salamat sa aton leader. Amon Dios kag langit nun nga may nagaampo kami sa imo sining adlaw kag nagapasalamat sa imo nga kaayo kag katutom sa amon nga kabuhi Ginoo. Kag kabay kami nga mga Kristohanon may aragid man burden nga dako sa kalagsang tao Ginoo labi na gid sa amon mga relatives agod sa pag-abot sang judgment, white throne judgment. Kami Ginoo magakalipay tungod ang amon nga family ara Ginoo sa atubangan sang Ginoo o ari sa presensya sang Dios Ginoo. Salamat Amay sang imo pagpakamayo, salamat sang imo nga blessing sa amon nga kabuhi. Salamat man nga ikaw gid nagahatag sang good health sa amon nga pastor. May kusog pa sa pag-alagad kag sa pag soul winning. Salamat gid Ginoo sang imo pagpakamayo. Kag kabay nga ikaw gid maga-bless sang tagsa-tagsa Kristohanon nga may ara man kami burden sa amon nga tagipusoon Ginoo. Kag ginapangamuyo ini Ginoo sa imo nga tagaan mo kami sang kaluoy sa tawo, sa kalag sang tawo. Salamat gid Ginoo kabay nga sa amon nga pagpauli, ikaw gid maga-safety sang tagsa namon kadalanon. Kag ikaw gid magpakamaayo kag nagapakiluoy gid kami sa imo Ginoo kabay nga ang imo kaluoy ari gid sa amon nga mga Kristohanon. Sa ngalan ni Kristo Jesus ginasalig namon ini sa imo kag ginatugyan ginahatag namon sa imo ang tanan nga pagdayaw kag pagpasalamat sini nga udto Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, salamat giging maingod to sa tanan. To God be the glory.